Hugot nga pagpatuman sang health protocol sa mga barangay sa Iloilo City, hatagan sang pagtamod. Ini kasunod sang pag-downgrade sang quarantine status sang Iloilo sa general community quarantine. Deployment sang kapulisan sa mga barangay gigin pa sa surgical lockdown gin pasangkal. Si Zen Kilantang nakatuto. Wala untat ang paglibot sa kapulisan sa 23 ka mga barangay nga ginpaidalom kagabi sa surgical lockdown. Ini matapos nga nagmando ang Iloilo City Police Office nga i-maximize ang deployment plan. Nagbulig ang mga pulis sa mga barangay health emergency responders sa pagbantay sa mga lugar o kung mga balay nga naapektuhan sa lockdown. By advice aton nga city director, I think nag-meeting sila sa LGU together with our uh, uh, city mayor na ang pulis, ang uh, force multiplier, kag ang mga barangay tanods may unite kag para ma-monitor guide ang uh, especially ang mga naka uh, close contacts bala Gin-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaidalom sa General Community Quarantine ng Iloilo -Ilo City umpisa buwas October 1. Matandaan nga sa September 25 ginpaidalom ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine bangod sa padayong nga pagsaka sa kaso ilabi na ang local transmission. Suno sa COVID Task Force, ano man ang quarantine status ng syudad, importante nga hugton ang pagpatuman sa guidelines sa barangay level. Kahapon, na records ng Department of Health ang 93 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Whether MECQ or GCQ siya, ang aton niya nga mga implementation sa barangay uh, ginpahugot natin. No? So hindi siya maka affect kung mag-GCQ man sa pero ang aton niya nga pagugot sa pag-implement sa mga guidelines sa mga protocol na ito, din pahugtan na ito. sige sige man niya ang aton response sa mga COVID uh, cases na ito. Sa data sa Emergency Operations Center, naglabot na sa 2,264 ang COVID cases. 54 na ang kabugusan nga napatay sa virus kag 1,162 na ka mga pasyente ang nakarecover. Upod Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.